Provincial Hospital sa Silay City, limitado lang sa emergency surgical operation. Samtang COVID wards ang CLMM liwat man ginpasiraduhan sa pagpatigayon sang repairs. Yaring balita ang atong gitutukan. Bangod sa nagadamo ang kaso sa medical frontliners yung natapikan sa virus sa Teresita Locsin Halandoni Provincial Hospital. Limitado anay sa extreme cases kay emergency medical operations ang operasyon. Sunod sa tagpamuno sa Provincial Hospital, hulaton anay nga matapos ang risk assessment agud liwat nga buksan ang emergency kag operating rooms. Pito ka mga frontliners ang natapikan sa virus kag pila sa ilang mga himata ang nagpositibo man ang karon nagapayo sa quarantine facility sa Mambucal Resort. Medyo gamayon talaga. Emergency cases lang ang ato nga matulog. Until nga matapos na ang risk assessment, we are confident nga wala na dasang positive susulod sa aton nga hospital. Hugot nga ginahinyong publiko kag mga LGU nga makigangot sa Hospital Operations Department 1 Hospital Command agon hindi mabutang sa italital ang medical condition sa mga pasyente. Liwat naman ginpasiraduhan ang COVID ward sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa 5th floor sa West Tower Building para sa pagbakayo sa resuscitation kag medication rooms. Sa pagpasirado sa lugar, ang tanan nga non-ICU COVID isolation beds ang hindi man magamit, tubtob liwat ining nga buksan. Ang pulmonologist nga si Dr. Rhea Joy Tabuhara nagpabutyag sa iya kabalaka sa madayon nga pagdamo sa COVID-19 cases sa syudad, apisar pa nga nagaluntad ang mass vaccination. Siyempre, from time to time, nagkakabatsag man kami sa kakapoy, but it doesn't mean nga gakadulaan kami gana sa pagbulig. Sa bungaga, nagabot ang dugang nga Sinovac vaccines para sa Bacolod kag Negros Occidental gikan sa DOH. That will be receiving more vaccines hopefully this week. And we're also waiting for our Pfizer allocation. Kaya ang aton ultra-low temperature freezer na-inspect na. Ginapahanumduman sa EOC sa mga natala na magbaton sa ikaduha nga dose nga magkadto sa schedule. Tion nga magpositibo o kung naka-isolate antes pang second dose, tigayuno na ikaduha nga pagbakuna matapos ang 14 days quarantine. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.